as abri sa imo balaan kasulatan kung ara sa tupad nimo ang Biblia sa pagbasa sa naunang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Kay ang pulong sang krus kabuangan sa nagakawala apang sa aton nga ginaluwas ini gahom sang Dios. Kay nasulat na laglagon ko ang kaalam sang mga amaalam kag pakawalaon ko ang paghangop sang mga mahangpunon. Diin bala ang maalam, diin bala ang iskriba, diin bala ang manugbais sining padwigon. Wala bala pagpakabuanga sang Dios ang kaalam sang kalibutan. Kay sanglit sa kaalam sang Dios ang kalibutan paagi sa iya kaalam. Wala makakilala sa Dios. Namutan sang Dios ang pagluwas sa mga nagatuo paagi sa kabuangan sang amon ginawali. Kay ang mga Hudiyo nagakinanglan sing mga tanda, kag ang mga Griego nagapangita sing kaalam. Apang amon ginawali si Kristo nga ginlansang sa krus, nga sa mga Hudiyo kasandaran, kag sa mga Hintil kabuangan. Apang sa mga tinawag, mga Hudiyo kag mga Griego, si Kristo amo ang gahom sang Dios kag kaalam sang Dios. Kay ang kabuangan sang Dios maalam pa sa mga tao. Kag ang kaluyahon sang Dios makusog pa sa tao. Kabay nga ang Ginoo abyan magadugang sang katinaw kag kapawa sa aton nga pagtuon sa sining mga dinalan o bersikulo sa naunang Korinto kapitulo 1. Magaampo kita. Diyos nga balaan amay namon, salamat nga sa gihapon ang imo balaan nga espiritu naga-reside sa amon nga mga tagipusoon. Kag siya man nagatudlo sa amon pinagi sa pagpahangop paghatag sang kapawa sa amon na dulman nga mga painuino kag kapawa man sa imo balaan nga kasulatan. Kabay nga ang si bisan sino nga nagapamati sa sini nga minsay pinaagi sa Facebook kag pinaagi man sa istasyonan sang radyo nga ini karon gina-replay. Makabaton man sa mga pagpakamaayo. Sa ngalan ni Ginong Hesus. Amen. Ang pagwali sang maayong balita dira sa krus. Siling ni Apostol Pablo ang pagwali sang krus. Ang pagwali sa persona nga ginlansang sa krus. Ang pagwali sa minsay sang ginhimo ni Ginong Hesus dito sa krus. Kabuangan ini sa mga tao nga nagakalaglag o kung nagakawala. Hindi nila ini mahangpan, hindi nila ini ma-appreciate ang minsay sang cross ni Kristo. Ini ang cross abyan, isa ka simple lang nga pulong. Pero ini nga pulong nagahatag sang madamo nga kahulugan kag implikasyon sa aton nga mga kabuhi. Basic ini nga pulong nga ang bisan sino makahangop ang nanungod sa essence o kon ang ginatawag kinauyukan ang kadadalman sa minsay sa sining cross ni Kristo. Gamhanan ini nga makabag-o makatransform sang pangunahuna, mga pululungon, paggawi, kag mga binuhatan sang tao. Simple lang na pulong. Ining pulong nga cross abyan, isa ini ka pulong nga naga-divide, naga-separate, pananglitan, ang isa ka miyembro sang pamilya, nakahangop sang minsay sa pagwali, sang mayang balita dira sa cross. Ang ginhimo ni Ginong Hesus, ang iyang kamatayon,
ang paglubong sa iya kag ang pagkabanhaw nahangpan sang isa ka miyembro sang pamilya. Pero madamo sang iya mga kaupod sa sina nga pamilya. Iya siguro mga kabataan, iya siguro asawa o kunbana, iya siguro mga utod. Wala nakahangop sa minsay sa pagwali sang krus ni Kristo. So, lain ang iya pagangop kag ang iya perspective sa minsay, iya ginbaton, gintuuhan, ginsaligan. Ang iya mga utod, iya mga abyan, iya ginikanan, iya paris o ispusa, ispuso. Hindi makabaton sini. So, they will separate in their belief, in their concept, in their perspective. So, the cross is a separating word, abyan. Siguro ikaw na discouraged kay hindi mag-upod sa imo pagtuluhan ang imo utod, ang imo ginikanan, ang imo kabataan, ang imo siguro bana o kunasawa. Pero abyan, siling sambalan kasulatan, kung ikaw nagsalig o kag nagtuo sa sining nga minsay, ini kaluwasan sang imo nga kalag. Kag iampo sa Ginoo nga magapadayon ang balaan espiritu sa paghikap, sa pagpahangop, sa pagtandog, sa pagconvict sa tagipusoon, sa iya pagkamakasasala, kag nga siya magdangop dira sa kay Kristo Jesus. Yes, this is a separating word. And lastly, the cross is not merely a simple word, a separating word. It is also a saving word. Siling sa sining nga bahin sang balan kasulatan, ang ginhambal dire sa bersikulo 18, apan sa aton nga ginaluwas inigahom sang Dios. Ining aton nga Ginoo gamhanan sa pagkamatuod, pero may ginagamit siya nga sistema o kon minsay agod nga ang iya gahom magalatay kag magaagi dira. Kag ina nga sistema amo ang cross ni Kristo Jesus. Si Apostol Pablo naghambal diri sa Romans 1:16. Kag importante nga aton mahangpan ining iya nga tindugan ang iya konviksyon subong nga isa ka alagad sang Dios. Siling sa Romans 1:16, kay wala ko ginakahuya ang maayong balita. Ini amo ang gahom sang Dios nga sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga nagatuo. Sa Diyo sing una kag sa Griego man. Kay sa sini ginapahayag ang pagkamatarong sang Dios paagi sa pagtuo nga sa pagtuo subong nga nasulat na ang matarong magakabuhi paagi sa pagtuo. Paano karon ang isa ka tawo nga nakabati sa pagwali kag pagtudlo sang minsay sa cross? Makaangkon sinang kaluwasan na pinaagi sa pagtuo. Inang pagtuo nga nagtandog sang hunahuna, sang balatyagon, kag sang kabubuton. Nagtandog sa aton ihibalo, intellect, sang aton nga balatyagon, emotion, kag sang aton nga kabubuton, will, choice, decision, or volition. Amo ina ang pagtuo, abyan, nga makaluwas. Ang pagtuo nga makaluwas, bunga, resulta sang pagpamati. Busa ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpamati kag sa pagpamati sa mga pulong ni Kristo. Roma 10:17. Amoy na abyan nga may mga pagwali sa mayang balita pinaagi sa sining istasyonan sang radyo, pinaagi sa sining Facebook Live, pinaagi sa mga videos sa YouTube, kag bisan sa nagkalain-lain nga
diri sa mass media. Karon, abyan, kabay pa kung tani nga imong nga pamalandungan kag naon sing madalom sa imong kabuhi. Kay may kahilabtanan ini sa imong eternal nga destinasyon. Kaupod bala ikaw sa Ginoo tungod sa imong pagsalig sa iya, o kon mangin kaupod nimo si Satanas dito sa linaw sang kalayo tungod kay imo ginsikway ang mensahe sang maayong balita dira sa imo nga kabuhi. Kabay pa kung taning nga sa wala pa mag-abot ang pisikal nga kamatayon sa imo, wala man naton ginapangamuyo, o kung sa wala pa magbalik si Ginoong Hesus pinagi sa iya nga pagsubmit sa aton sa sining gikan sa sining nga kalibutan. Naunang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13 tubtob sa 18. Naunang Korinto kapitulo 15 sugod sa 50 tubtob sa 55. Nagatudlo na nungod sinang pagbalik ni Ginoong Hesus agod sa pag-submit sa rapture, wala man na sa Biblia ng pulong rapture, kundi sa pagkuha sa maabtik kag madasig nga paagi. Kabay pa kung tani nga nakadesider ka na sa pagsalig sa kay Ginoong Hesus. Aton padayonon ini abyan nga pagpamalandong tungod kay naubos na aton panahon. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa imo abyan kag maghatag sa imo sang kadasig o kon kaabtik sa pag-usisa, pagbasa, pagtuon kag pagpamalandong sinang pulong sa atong Ginoo. Diyos nga balaan tagiya sa among mga kabuhi. Ikaw Ginoo magpahangop sa kabisan sino nga nagapamati sa sining nga mensahe. Agod nga makadesider siya sa pagbaton sa imo bugtong anak kag sa paghinulsol man sang iya nga mga sala. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, salamat gid sa imo nga pagsunod sa sining aton programa. Ang Dios nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. God bless us all.